Sa number 3, anay maestro ang ginbaton ang nanging desisyon sa ombudsman sa iyang nanging reklamo batok sa duha ka mga opisyal sa barangay Tangub. Anda siyang atubangon ang resback ni Kap. Natingalang anay maestro nga si Candido Medalla kun nga mas marasig ang paglubag sa desisyon sa ombudsman sa iyang gipasaka ang reklamo batok kanay punong barangay Noli Villarosa kagagawad Jose Ray Pendon sa barangay Tangub. Suro sa iya, Oktubre sang ibabato ng dismissal order kag suspension order nga separado ang ginpapanaog bato kay Villarosa kag Pendon angot sa kaso nga grave misconduct kag simple misconduct nga iya ginpasaka. May kang tanan ini sa pagguba sang baahin sang iya nga pader nga nanakip sa iya nga private property sa ginpatuman ng clearing operation sa barangay sang 2020. Disyembre naman sa nag-file sa appeal ang legal counsel sa mga akusado nga si Attorney Cesar Distrito. Tubtob nga nagpagwa sa desisyon ang Ombudsman for the Visayas sini nga Enero 9 nga nag-grant sa motion for reconsideration sa mga akusado. Para kay Medalla, pabudlay pero nabato niya ang nanging desisyon. Handa man siya atubangon ang plano ni Villarosa nga pag-file sa counter charges batok sa iya. Walang namubon. O, di ma-risback sa kuno. Anong risback niya? Akong ginbuli niya. Kung ba siya ma-risback? Bakit ka na sa damage? Porque ano niya na nang damage siya